Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Dos minutos nakaligad sa tak ng alas 4 Action Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon na naman. Sa 30 kita sa bulan sang Mayo tuig 2020. Nagahabil-habil na lamang ang mga inadlaw. May isa ka adlaw kag pila na lamang ka oras ang nabilin kag matabo na ang medyo ginakahangawan sang kalabanan. Ining pagbinalik operasyon sa mga negosyo hilikoton sa mga tao. Umpisa Hunyo 1 na makaligad ang pila ka bulan nga pag-antos sakripisyo sang halos taran-taran band nga mga tao diri sa pungsod sang Pilipinas. Tangod sa ginimplementar nga community quarantine angot sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Magluwas sa community quarantine ti ang pinakamasubo mga kaaksyon nga na-eksperyensyahan sang halos kalabanan. Amo ang gina-implementar nga lockdown sa isa ka lugar, lockdown sa medyo madabo-dabo man nga lugar sa pungsod sang Pilipinas. Sa sulod man sang pila ka bulan, diri sa Negros Occidental kag kapital nga syudad sa Bacolod. Pantay kag panilag man ang ginahimo sa mga tawo. Initanan ang ginabatayan man sang Action Radio Bacolod kag una gid nga ipahibalo sa inyo kung na ano ang matudtod nga senaryo. Sugod alas 12:01 sang kaagahon Lunes, umpisa nini sa implementasyon sang MGCQ kon modified community kon modified general community quarantine. Amo ini sa ang ginapanubo-nubo nga COVID-19 quarantine model o kon quarantine qualification, quarantine classification. Ang pagkakasna sa pila sa ka mga gindubilian kag limitasyon. Nagasigihom kitang kabay pa nga mangin matalunsay. Mangin maayo lamang ang sitwasyon sa ato sa nga probinsya kag Bacolod. Kag ang paghalong ara sa gihapon sa aton tanan. Hindi lang isa, duha katawo kundi kita taran bata man akong tigulang, may edad man, ano man ang tindog sang inyo sa nga pangamuhi, tigado ka man akong manggaran, dapat gid permi nga dumdumon na ang COVID-19 ara sa gihapon. Inyo pala tuntunan Action Reports After Edition. Inyo ka-action na Marlon Hirwaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Waswasan tara mga nagabaga, nagabalingaso nga mga Pangulong dinalan. Una kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Bacolod sa gihapon, ginalikupan sang kakulba kag peligro sang corona nga kagaw. Hunyo 1 manginlain na ang senaryo. Bangod sa implementasyon sang MGCQ. Mga tawo nagasalig na kuntani nga maghaganhaga naman ang COVID-19 nga kaso. Apang kahapon, imbis nga mag-untat nagdugang pa, sang isa, kag naghimo na sang 14 ang positibo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang balita sa mga adlaw medyo naglain pa. Bangod may duha ka balay sa isa ka purok sa Mandalagan nga barangay. Gin lockdown. Bangod ang pila sa ka mga naga-istar nagbatsyag sang simptomas sang COVID-19. Ang 67 anyos nga persona, 77-year-old lalaki, pating iya sa ring asawa, probable case sa COVID-19 botsirigon.
nagpositibo ini sa ginatawag nga rapid antibody nga test. Kung na magpositibo sa rapid testing isa ka tawo, ti automatiko maka-action based sa bag-ong classification sa Department of Health ako na DOH, siya ang kabigon nga probable case. Dibla mo ng bag-ong classification sa nga DOH, suspect, probable, kag confirmed. Di probable case kay man nag-positive ang rapid test nga ginkuha siya. Purok 13 amo ning ginestiran sining mag-asawa. Ang kapitan sa barangay nagdesisyon na lamang nga i-lockdown ang duha ka balay. I-lockdown ang lugar nga ginahamtangan sining duha ka balay. Ang mga nag-star nga apektado ti pulo ka tawo. Duha lamang kabalay ang gin-lockdown sa nasiring tara kon lockdown ang mga tao dapat tener sulod sa ila sa nga balay. Hindi magwa, hindi maglagaw. Ang barangay amo ang madulong sa inyo sa pagkaunda. May bantay nga tanod kag mas maayo kung tanay kung may bantay mga pulis. Or masarangan mara sang tanod sa barangay kamanti duha man ang balay mo. Kag pulo man lang ka mga tao tinuga ang imo sa nga bantayan. Importante nga mabantayan kamanti kung makitaan sang tao be nga way sa may nagabantay sa iya, makakuha siya sang higayon ay basi magwa na maglagaw na ya. Delikado. Di dapat may bantay para mapiho 100% ang implementasyon sa ginatawag nga lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sabahin naman sang nagpositibo kahapon nga taga Bacolod, ang isa ka nurse, nakaagi gili ni nurse ni, kag nakaagi man serbe bilang border frontliner sa syudad. Ining 36 anyos nga babaye, taga barangay Takuling, Bacolod City. Subong nga adlaw ang ginapulian nga balay. Kag ang palibot sinigin paidalom sa ginatuwag nga sealed off. Kaya mo amo man sa lockdown eh. Bantayan mo mga tao da. Nga limitahan ana yung hulag nilas ni. Dapat sulod na sa balay. Hindi maghalak ka walda-walda kag maghalak lagaw. Ang mga health personnel magkuha naman sa ilasang o kung nagkuha naman sang swab specimen sa saring pasyente ni. Ikaduwa nangakwa ni sabay sa pasyente. Kamanting una, tiya mo nung amatong resulta nga nag-positive siya. Kung nag-positive sa una, dapat kuhaan ikaduwa. Ang tawag sa is repeat test, RT-PCR test. Pati ang siyam ka mga himata sa rigin kuhaan man sang swab specimen para balaan man kung nabala silang infected man kag naratnan man sa ring kagaw nga corona halin sa nagpositibo nga miyembro sang iya pamilya. Una sa balita, una sa aksyon. Amo nang ginatawag nga contact tracing mga ka-aksyon nga dapat gayud himuon para nga mapunggan ining paglapta pa pag lapnag pa sang kaso sang COVID-19. Ang ini nga pala tunturan maka-aksyon masamigid nga nagaklaro ha na basta nga di rapid testing sa COVID ang ginhimo sa isa ka tawo kag magpositibo ang resulta wala ina nagabot sa lingon nga COVID-19 na gidnang nag-igo sa iya. Ang rapid testing lain sa RT-PCR test. Ang rapid antibody test ginakuhaan sang sample ang isa ka tawo paagi sa iyang dugo, blood sample. Kung magpositibo sa rapid test, dapat kuhaan gina siya sang RT-PCR test. Kuhaan sang ginatawag nga swab specimen. Ang RT-PCR test amo lamang ini ang ginabasihan kung COVID-19 gidman ang ginbatyag sang isa ka tawo. Ang RT-PCR test kits ginagamit sa actual swabs halin sa pasyente. Ginakuha ang swab paagi sa ilong kag tutunlan. Kita nyo man aguro? Dibla ginakuha diri sa ilong kundi ilong tutunlan ina test na sa nga RT-PCR. Pero kung rapid antibody test naman niya pwede makuha blood sample lang.
Ang test nga RT-PCR amo na siya nagadeterminar sa actual presence sang coronavirus kung ano nga tao ang infected gid sa sading kagaw. Sa mga nag-a-star kag tupad balay sa pamilya sa ring mag-asawa, medyo pamati lang kag tuman lang. Sa panugyan sang inyo sa ring barangay official dalabi na sa kapitan, di lang magpanik, di lang magkaag gina. Tangod dapat panghulaton na resulta sang RT-PCR test na ginkuha sa ring mag-asawa ni. Ang lockdown, isa lamang ina sa mga pamaagi para ang mga tao sa lugar nga destaran sang probable case o kon positive case nga pasyente sa COVID-19 maprotektahan, hindi madugangan ang paglaptas ng gagaw, ina kon may dugang na positibo gidman. Kag kung mag-positibo gidman sa COVID-19, atong gin-considerar nga probable case dara sa area sang barangay Mandalagan. Di kung balikan nato ng kaso sa Bacolod, mayara sang 14 na ka mga nagpositibo sa COVID-19. May duha ka probable temanang sa Mandalagan sa Resiling Tara. Sa Negros Occidental naman ti siyam ang nagpositibo, kag may apat ganiya sa Negros Occidental. Apat ka probable nga kaso sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkinibaw sa ring nga balita lokal ay by the way hibalauntang labing ulihi nga sitwasyon dara sa ginmensyon naton nga area sa barangay Mandalagan nga ginpaidalom sa lockdown. Agi sa ato sa nga patrol with action dyan dugay-dugay. 503 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkinibaw sa ring nga balita sa bahin sang lokal? Handa na ba tayo? Are we ready? Handa na bala kita tanan para sa June 1? Oh. Medyo kululbaan, no? Ang matabo sa maabot nga Lunes, no? Kabanti, laban-laban, naghinuganas gid ang pag-inabot sa linibo ka mga pasero sa eroplano o kung barko man. Halin sa ibang nga mga lugar na apektado man sa COVID-19. Ini matapos nga ang flag carrier nga Philippine Airlines o CONPAL nag-anunsyo na subong adlaw nga silang magabalik na sang operation sa pila ka mga international kag domestic flights sugod Lunes. Ang kakululbaan digid ang international flights gino damo-damo di kita ko. Ano ba lang international flights ti alin sa ibang nga nasyon. Lakip sa nakaschedule nga biyahe sa domestic flights. Amo niyo, duha ka units gini, PR2131, PR2132, Manila Bacolod, Manila. Munang biyahe, Manila Bacolod, Manila. Tuwing mga tawo ning ginasigahom naton mag-aabot diri sa Negros Occidental, kabay nga wala lang sang ginabatyag nga simptomas ang COVID-19. Pangamoyoon naton tanan. Kaya manting aton sa ring provincial IATF nag-ako nga mabudlay na kontrolon ang pag-inabot diri sa mga pasahero kung magbalik gidman ang commercial operation sa mga puerto kag airport naton di. Kaya mo na pangamoyoon ta na lang mga ka-aksyon nga hiluway lamang ining mga tao nga mainabot di sa aton. Tangod basi kung bisan may isa lang sa ila nga nagadala sang kagaw, waway taman ginapangayo. Basi nga ato sa nga sunod kag probinsya magpareho man sa iban nga lugar bla. Iban nga pungsod. Ngang pagbutyog sang kaso daw sobra pa sa salakyan nga nagahuganas ang kada sigon. Tabo bala iban nga pungsod nga nagbalik sila sa lockdown, nagbalik sila sa stricto nga community quarantine. Kay ang iban to nagbukas klase. Sus, pila pa lang kadlaw mag-aksyon mabutsog ang kanamuon sang kaso COVID-19. Nibalik naman sila sa community quarantine nga implementation. Di taluyag magagatabo na diri sa aton nasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang checkpoint sa Bacolod, may ara pa bala umpisa Hunyo 1 nga MGCQ. Ang Philippine National Police akon na PNP nagsiling nga may ara sa gihapon nga iga-implementar apang ang tawag amuna ang modified checkpoints.
Yung magsiling kita modify, mbot silingon sina sa aton pa, ginbag-o ginligwat, modified checkpoints sa modified man nga General Community Quarantine sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang naghambal siri amo si Interior Secretary Eduardo Anyo sa teleconference sa mga Western Visayas sa local chief executives kahapon. Yang siling ni Anyo, ang pulis amo na ning magapatigayon sang random spot o kon mobile checkpoints para ma-sure, mapiho nga ginatuman gid ginapati sa gihapon sa mga taong health protocols. Ining health protocols ni bisan pa ganing bata nga bagulang tikang-tikang kabalo na ni kung ano ang mga health protocols nga ginapatuman subong sa pungsod naton. Yung galing may ara gid nga tawo nga hindi man bungol pero nagapabungol-bungol lang. Tawo nga ritubado blakag tamaran magtuman. Amo ning simple nga pagsoksok sang mask kag ang physical distancing. Ang distansya amigo bla, ang distansya amigo. Distansya amiga. Ang istrikto nga checkpoint sa mga borders sa mga dulunan sang Negros Occidental kag Oriental ara gyapon. 508 Action Radio Philippines Standard Time. Ano pagid? Ining COVID-19 ayhan plano man magpa-indis-indis ni iban nga mga masakit nga masami nagatuaw tion sang tig-ululan ay may posibilidad ay di daan makita ang COVID-19, hindi ta may baluan kung nano gid ang abilidad sini. Ang mga opisyal sa syudad nga may papel sa ikayong lawas, may papel ko ni ikayong lawas ang hambalan, nagsugilano na sa mga pareho nilang opisyal nga nagasakop sa Western Visayas. No? Western Visayas. Ining COVID Response Chairman for Negros Occidental ang Bacolod City, nakigsapol sa CHO Environmental Sanitation Division Head, araman ang taga-DOH Region 6 Development Management Officer, pati ng City Administrator sa Bacolod. Ang ginhambalan, among mga tikang kung paano mapunggan ang ginakabalak-an pagduging na naman sang kaso sang number 1, dengue. Number 2, leptospirosis. Iban pa nga mga waterborne diseases kag ang ining tipdas ni. Sa kakalulbaan mo ni, di man dapat pagbaliwalaon nato ni kay mapatay man ang maigos ni. Damo sa mga health experts ang nagsiling. Gabasi, gulpi magatimbuok palang kaso sang dengue sa probinsya. Tangod sa amat-amat naman nga pagtupa sang ulan. Ang rainy season. Naginapatihan vulnerable period para sa dengue infections. Ang mass COVID-19 testing ginambalan man kung magsugod na operar ang Biosafety Lab sa Bacolod, pati na dito sa area sang Silay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita pungsod nun, negosyo nga paguntingan kag salons. Oy, good news ini para sa inyo, pati sa mga nag-obra sa salingasahi sang negosyo. Ang mga barbershops kag salons, pwede na nga magbukas. Pero hindi pa sa Hunyo 1, kaysa Hunyo 7 pa ka mapwede. Hunyo 7, sa General Community Quarantine nga mga lugar, pero kung ang lugar, sige apon ang General Community Quarantine, 30% lamang nga operating capacity. May limitasyon ka magyapon. Ang hambal sa Department of Trade and Industry. Ano naman niya sa bahin sang modified GCQ, 50% operating capacity, kabahin nini sa minimum health protocol standards. Ano ang hindi pwede? Ari-ari, pamati sa mayo ha. Ang hambal naman ni Presidential Spokesman Harry Roque, ang pagpagunting lamang sa buhok ang tugutan. Anong hindi pwede? Ang pagpalimpyo sa kuko, ang pagpanami sang kilay sang tawo, kag ang ginatawag nga facial. Ote, sana mga mahigko kag galaba kukoda. Antos-antos lang anay. May nail cutter, makamaguro da kagunting.
Mata-mata nyo lang ni Tinlo ng kukunyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga medyo naglain naman ang kilay, abi, palaw pang hilay lang anay. Sa mga nagaguramax naman ang guya, abi, palaw pa manyos lang anay. 512, Aksyon Radio Philippines Standard Time, mga Pangulong dinalan inyo na batian. Dili sa inyo sa nga palatuntunan Aksyon Reports after edition. Dugay-dugay ha, ato sa mga monitor sa Facebook Live, i-acknowledge na kamo. Ibanoon tanay ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa paglibot sa ato sa nga patrol. Dugay-dugay basi kon may detalye na maka-aksyon sa saring panibag-o na naman nga by bust operations. Ining nagapalusot kag panayo nagabaligya sa illegal nga droga, why niyas paminsaron nila ang epekto peligro sang COVID-19. Ang ilan niya ginapaminsar kung paano sila makaganansya makakwarta bagis pagbaligya sa ring illegal nga droga. 512 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Patrol with Action Gian Diaz. Aksyon Gian, mayong hapon, please come in. Aksyon Gian. May nga production mayong hapon sa totalan nga mga ka-aksyon. Ang pator at of course bago lamang kita dre halin sa area mismo sang barangay Mandalaga, no? Dari mga ka-aksyon malapit sa may Purok 13 mismo. Ining lugar bala kung sariin namtang ang gin-lockdown direction mar sang barangay mismo matapos may isa diri ka probable case sang COVID-19 nga namtang. No? Pero antes pa man tanan sa pinakauli nga report sang Bacolod Traffic Authority Office kung sitwasyon sa dalaga sa trapiko at pagkabalaan sa palibot sa syudad sa Bacolod. Karon nga po nakabing moderate to heavy ang sitwasyon sa pilangan ka mga mayaro nga dalanon sa palibot ng syudad kaangay na lamang mga ka-aksyon sa area sang dalan Araneta kag dalan Lacson. Sa report sang bitaw area diri sang Ramos Lacson ang nagasupre karon nga pon sang moderate to heavy heavy nga sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Ang damo sa lakyan abi no nga naglabay especially sa pila ka mga establishment ka commercial mga ka-aksyon nga nagapadulong man karon gilabang nga hapon diri ato nakita paglabay sang patrol along Buri Road mga ka-aksyon. Medyo maburbugat yun ang dalaga sa trapiko pasulod diri abis may Buri Road kakit man naman sa lakyan gikan diri naman sa sur paduro norte kabahin sa syudad sang Bacolod. Amo naman sa lakyan nga going Talisay area or Silay area man mga ka-aksyon basta as long as norte nga bahin sa syudad sang Bacolod. Pero kung diri ka naman magandaon nato ng area sa Ramos Lacson, ang maburbugat yung traffic diri amo naman sa lakyan gikan naman sa east going to west direction. From Bigas sa Kino Drive, going to Kabi Reclamation Area, kung yung madalag ko nga ma-delivery van, kag ma-delivery truck mag-aksyon, nga nakita naton, nga naglabay diri sa mga lugar, padulong posible sa may blood port mag-aksyon. Pero at least, no, sunod na sa bitaw, manageable kag controllable man, ang dalaga sa trapiko sa palibot sang syudad. Kumpara mo, tinalikdan yung Sabado, kung sariin mabulubugat ang traffic last week. This week naman nga, manageable, controllable, hindi mo sila kadamo sa masalagtan nga nagpasulod sa mga border sa syudad sang Bacolod. Ang pinakauling update naton nga nakuha dito naman gikan sa may Bacolod Mulso border nga ginpamunuan ni Police Lieutenant Florentino Abalayan karon nga pon light to moderate kidamang. Now when say light to moderate, hindi mo sila kadamo ang mga salakyan nga nagapasulod makaaksyon gikan Banwa sa Mursa padulong naman diri sa may syudad sang Bacolod. It means that controllable kay Naibaluan naman nila kung ano lang ginapanugutan nga makasunod samtang yarap kita sa idalom sa ginatawag nga General Community Quarantine. Sa piyakabahin mga ka-aksyon dito naman sa area sa Bacolod Bago Border na amtaw sa Dalan Araneta sakop sa Barangay Sumag, syudad sang Bacolod ka gina-supervise ni Police Lieutenant Junito Basrana. Karon nga po nakabig naman dito nga moderate heavy ang traffic situation. Tub-tub sila nga mga talion, madamo sa gihapon sa mga salakyan nga nagapasulod sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Pero in terms naman sa masakyan, mga pagwa sa Metro Bacolod, the same naman siguro ang volume sinidri. Pero according naman kay Sir Pastrana, importante na rin make sure lang nila nga ang tanang nga nagkapasulod diri sa syudad sang Bacolod, ini ang may mga essential needs kit lamang. But sila may mga importante nga transaksones, kag iban pagyed nga mga importante Manila nga mga hilikoton. Sa piyak naman diri sa may Bacolod Talisay border nga sa Dalan Lacson sa sakop sa Barangay Banago syudad sa Bacolod, nga yara naman sa idalom sa supervision ni Police Captain Richard Parito sa pinakuli-naton nga update karon nga po nagaganagan no dik sitwasyon abi sa may Talisay basta maghapon na gani hindi na mo sina balak ka sako kabisi
ang sitwasyon mga kaaksyon, no? Diri sa area mismo sang Dalan Lacson mga kaaksyon. Dalan na rin ito atong pagambalan sa pinakauling update nga ito na nakuha naman gikan kay Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander sa Police Station number 8. Ang mga salakyan nga naglabayo ng si Gasco diri, kasi madalag ko nga salakyan makita na gid Manila, nagagaganhaga, no? Ay inisipon na lang ang mga tracking kargado sang tubo nga naglabayo ng si Gasco padulong abi sa Conferential Road. Pero hindi natin mabitaran kay total damo-damo nga daan Sir Jeepney na ang nagabiyahe karon nga po ang Malamang Vargas si medyo mabulubugat gid man ang especially pagabot diri sa may Golden Field mga kaaksyon along na lang sa flyover sa may Magsaysay Araneta kaga pasulod mga kaaksyon sa downtown area. Ang palihok pa sa downtown area umalin diri sa may Rosario Araneta dire-diretso mga kaaksyon along area sa San Sebastian Araneta makabi karon hapon nga light to moderate to moderate ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang ato naman paghahambalan. Ari kami sa buong live sa area sa Buri Road mga kaaksyon going out naman kami sa may area sa Buri Road Lacson diri medyo nag-stack up no nag-congest ang mga salakyan laban-laban ang pila. Ari na kami di sa may exit part sang City Mall mga kaaksyon tikod na tono na pila sa mga salakyan. This will take around 300 meters siguro ang kalabaon sinidre pero at least importante lang tayo yun ang biyahe na aga-function o kung nagagana man ang pila ka mga traffic lights sa mga kaaksyon kaya nagahatag sa gihapon ng isang sistema kung dalaga sa trapiko ang ato ang pagamalan. Pila ka mga update before bantayan ng kaaksyon, mga operasyon o kung operation sa ato mga kapulisan batong illegal nga droga kang sitwasyon dahil sa lockdown ng area sa barangay Mandalaga sa Nadsong Makunod ang ato ni kadulong sa ato parang matag palamati sa dili lamang madugay. Mga kaaksyon, sitwasyon sang dalagan sa trapiko inig taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood, sa mga diabetic, dara aton masamigin na rekomendar ang Paniyawan Herbal Capsule with Mangustin. Hindi mapaulay si Iban ang milagroso nga kapsula sa simple nga tawag sa ato na minisa ang manunggal. Damo na sa mga nagpapatuod nga naghatagid sang alibyo sa ila sa nga ikaayong lawas ang Paniyawan Herbal Capsule with Mangustin. Nagabulig man papasok sa inyo sa nga lawas kung nagapalang luya ang sabas na Panyawan Herbal Capsule with Mangustin pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy kag sa ibang nga butika sa inyo sa nga lugar. Magluwas sa Panyawan Herbal Capsule yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment, Panyawan Herbal Capsule tanan himosang said marketing. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Dr. Alfred's Green Coffee na! May enhancer para Tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Kung kidney problems naman ang ato sa nga hamalan, DTX 500, damo sang health benefits nga madala sa ato sa nga lawas. DTX 500 pangontra sa mga toxins for better living. Sa dugang sa nga information angot sa DTX 500, pwede ka makapahig-angot sa kalusugan yan.ph o kung sa kalusugan na Facebook page, DTX 500. Sa Facebook Live, gabonitor Tami Buen Cuchillo Baliao. Musta na taman Jovix Tamara kanatam. Jonah Marisa Larda, Toto Christian Roa, salamat kas at Vilma Henovea. Ayan ang diday na. Rodel Alfonso, Sir Roger Montalvo, Toto Dondi Blanca, mayong hapon daw si mo. Kasari mo sa Novaya, Ma'am Leia Salvestri Alameda. Hello, Ma'am. Thank you. 5:25 Action Radio Philippines Standard Time. Ila ka barangay nga wala pa makasumeter sang listahan sang mga SAP beneficiaries sa ginapahibalo kamo. Mayara sang reminder sa inyo si Councilor Renisito Novero. Action Radio City Hall Report. Bacolod City Hall nga balita with Action Art. Tayo po na Action Art. Mayang hapon, please kabin. May nga po Action Marlon, baga monitor man si mo si Wilfredo Toto Conies. Sang Andre Allen Taxi, monitor di siya si mo. Apo niyang kalukalag ni Dolphin.
Oh. Kaya ligit udaway pa ma-discoveryhan. Ang balita sa Bacolod City Government Center, gina-remind karon ni Councilor Renisito Novero. Amo ni siya ang author no sang ordinansa o sang resolution nga napasar pa action Marlon na prior pa man nga nagpatigayon sang first tranche distribution sang social amelioration program. Sa rin nag-require sa tanan nga mga barangay diri sa Bacolod sa pag-submit sang listahan or official list sang mga sub-beneficiaries. Ini kuan man nagasanto man sa mando sang DSWD at DILG nga silihin mag-submit sila dito sang ila sining nga mga dokumento. No, ining listahan ason na Marlon na bilang basihan man kagakopya iya sang City Council. Now, sunod diri sa kay Novero, although gati sa ilalom sa resolution daw ay sang problema ang mga barangay, pero sa DILGT administratively masarap doon kay kung mapaslawan ikaw sa pag-submit sa sining na mga dokumento. Now, sa record sang talatapan ni Councilor Novero, so far mga napulong pa lang ang mga barangay na nagka-submit sa kopya, pero why pa siya nag-check sa SP Secretariat kung wala may ara man sang sa third being submit dito, kag out of 61 barangays di at 10 kag sunod sa iya ang una di nag-submit amo ini ang barangay 7 no sang kompleto nga listings sang sub-beneficiary sa nadaluan nga isa sang mga memorandum kung papanaog sa DILG amo pag-required sa tanan nga mga barangay nga dapat may posting sining mga listahan at kung man may paluan no kung wala may ara sang problema may ara sang pila ka mga hindi qualified nga nabutang sa listahan which is amo ng memorandum circular din napapanahon sa DILG sa barangay kat DSWD. Yan nga pala yan ni Councilor Renisito Novero. Intes pa nagsugod ang first tranche ng distribution, pinpapasar ko na kaginupdan ko sa bilog nga kaupdanan ko sa Sangguniang Panglungsod, requiring or urging the punong barangay to submit to copy furnace sa Sangguniang Panlungsod sang ilang mga written liquidation report sa DSLD sang distribution sang social amelioration packages. Within 15 days from the date the distribution was completed. In fact, after sang first tranche, may mga punong barangay na nga nakasubmit. I would appreciate and mention this. Ang barangay 7 was the very first to submit. But until now, ang ibang mga punong barangays wala pa nakasubmit. So kung nagpamati sila, this is a reminder because that is also a requirement sa DSSD in the distribution of the social amelioration packages. Within 15 days, may muna sila report. Kag ang among to ginahingyo, kay kami, luyag man ako personalmente, luyag man nga may ara kita. Ni Councilor Renisito Novero. So sa wala pa dira, makasabit, although ngati ang sigurado, ginaguna nila comply dito iya sa bahing sa DILG, nga muna ang memorandum o kaundan sa memorandum circular, nga sa tugin na papanaog sa ila. Ang lovers taxi, si Toto Jeffrey Pinilo, Jeffrey Pinilo ka monitorman, Portigala, Kuhub, sa uga pala, yung ganito'y siya, ka-feedback ang muting mo kason na Marlon. Kay Toto Jeffrey Pinilo sang lovers taxi, may hapon lang may lang pag-monitor. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, aksyon na kayo. Upon una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Art 530 Action Radio Philippines Standard Time. Importante na nga mas temprano magkasumeter na ang pila ka mga barangay way pa magkasumeter sang listahan sa ning sa beneficiaries. Ay manaadlaw-adlaw ang DSWD nagapanawagan gid. Ang mas maayo kung temprano para nga temprano pang tagtaganay sang grasya. Laban-laban na nga nga may aras ang ikaduwang atras nga pagpanagtag mo. Alas 5:31, gusto nyo balita by bus operations, illegal nga droga na naman? Kapay-indis-indis man ang balita ang illegal nga droga sa balita sa COVID-19 ba? Yara gapon sa lawayon na. Yara gapon ya gusto makaganansya pagi sa illegal nga helikoton.
O monitor Inday Blaza, Erwin Gonzales, monitor lang. Grace Abordo, mayong hapon. Jerel Marandi Gadudo. Si Toto Bea Jonathan, Karkar Manaay, Jonel Manaay, Tamyaw Kulang, Nina Elizabeth Malakagamal. Jerel Morandi Gadudo, Monitor Man, La 5:31. Flash report sa patrol, by bus na naman, Banago na naman. Marting nga barangay na no. Action dyan, please kamin. Action mga temporaryo nga wala na hinapanugutan diri nga makakatong iban nga mga residente sa lugar ko sa Riingin ka sa ining sa kabaybas operation karon nga hapon diri sa isa ka lugar sa Surad sa Bacolod kumo ongoing pa diri ang ila naman yung search and seizure sa pila ka nga sa Shays Abbey o ginasuspetsyon sa bodri sa Apoloyan with mismo no kusaring ka sa ang bypass operation sinigil lamang hapon sa makatapo sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit sa pagpanguna sa ila palibag-o naman yung team leader ng si Police Lieutenant John Patrick Pendon. Sinibiling nga lugar, nakita na nato, actually nakabukad na sila sa pila ka mga recoveries. Nakita kita apat ka mga bulto, yung 5 grams action mar. Each 5 grams ini nagadangat ini 40,000 pesos. So sa apat na nilang kabulto madagan ni 160,000 pesos worth of suspected shabu. May anong pagid ka mga palabang sa says ang suspected shabu nga na-recover ang aton nga mga kapulisan. Pero ina sa isa pag lamang ka pouch no. May isa pag ka pouch nga inugbugsan do kay kabalo ka panibag-o naman ila process action mar. Hindi nila pagbuksan ang mga recoveries kung wala ang presence ng barangay kag wala presence ng media. Ina panibago naman nila nga directive or ila na mga panibago nga protocol action man sa pagkasa sa virus operation. Amo na nga pagabot naton diri wala pa natapos, wala pa nang pisan inventory bago pa bilanggit pang bukad, pero initially duwa diri ang arrested. Gina-check naton kung may ara balas ang at large o kung nakapalagyo. Kay initial naton diri nga pagpangusisa sa area ining duwa ka mga persona hindi na dila balay no sa tupad yung selection man naga-star. Binapamangkot naton kung sa diin ang tagdiya mismo sang Puluyan para ma-check naton diri ang details pagid sinino karon nga phone. Anyway, tropa ini sang CDEU ang nagkasa dari kay panibag-o lang team leader, so may panibag-o sila nga protocol nga ginapatigay ng action mar, even the exact address hindi pa palayag prior no kung hindi kompleto ang detalye kay para man ang lugar diri kay nag-conduct sila investigation naman gate control, pero di man diri ang mga opisyalis ng barangay actually lapit di sila sa aton galing hindi wag kinakakuha sang additional details. Nakatingwa na kita kay nga makasulod dito sa may lugar ko sa diin ginapatigayon ang search and seizures kag ang pagbukas ng pila ka mga ebidensya, pero mo pala to ang kuha sa ato naman nga mga otoridad no. Duwa ini ka mga lalaki diri ang nadakpan on hold nila sang pulis. Isa diri miyembro sang LGBTQ community. Ang isa diri at ito was lalaki habi no. Action na Marlon. Hindi ko natin matang. Okay. Balay action dyan, balay sang subject ginang operate. Yes, balay sa sang subject na tiyempuan abi nga may ari diri duha ka bilog nga taga diri man sa lugar sila ang arrested, pero ang tagdiya gid amo na pa magkutunaton pero kung sino gid ang tagdiya sa balay kag kung sagid man bala ang tagdiya ang subject gid action mar no or ang transaction base diri lang bala nag-direksyon. Anyway, eksklusibo kita ang nag-report diri sa lugar ang katapos ng BCDO CDEO siya to kita giangot no diri sa Surad sa Bacolod sa ilang una nga virus operation after or never samtang nagapatigayon o kunabadayon ining community quarantine action ng Marlon diri sa lugar. Bago ni kapitan hindi siya mag-expect nga may mga diri nga baligyanay kidoging kakibot man nga tugtog mo ning sitwasyon nga community quarantine kadabanan tigado na pero may ara pa Japon nga nagapangito sa paagi para magkabaligya action mars ning gitawag nga illegal nga droga. Surudlon ang lugar action dyan? Pati ka surudlon. Ginlakat namon diri pa sudod hindi lang tong patro sa gwa kaya man diri kay kanang damo diri action mar ma-identify ka sa pulis amo nakastrikto ang situation diri no, even gani ang aton diri hindi ka dali diretso di ba man kami diri ka FB live kay restricted ang area pa no. Amo gina ba sa may mga changes sa protocol and part mi sa police operation nila no. Naka-picture na kami no sa duha ka persona ining nadakpan
Hindi ka magpati-action mar, pag picture na to siya, nag-peace sign pa sa mo. Oo. Tapos kang ngirip-ngirip, pang isa ka nadakpan, no? Kung si Kagawas, kapitan ngirip ang balon, ano natabo ni sila man. Base kung ma-interview mo sa, magkutol mo sa kung ano ang bot silingon niya nga nag-peace sign siya. Yan, may magkutol-check ko dito. Ang to dito. Base may pagka, ano na siya, ano ganit ng panawag sa contest, na nang, ano ganit panawag sa naman? Pangayan ka ba na picturean per medla? Yan. Duwa na, ang sa isa na yung duwa ka sa say. Okay. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10 calculated. Okay. No, 10 na tanan action mark elongated ang recovery din nila. And then apad gapon ka nag-go association suspected Buno. Yan mo na ang kompleto natin pero na detalye sining bypass operation giging kasa sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit sining lamang nga hapon. Flash report gikan sa patrol tagdibot sa Bacolod Action John Diaz una sa sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Di atong nag-peace sign sa ginkuhaan sa picture ni action na dyan, may pagka-photogenic guro to. Mahilig sa photo. Nanakpan ka na siya shabu. Ma-peace sign ka pa. Bilidad na yan. Una sa balita, una sa aksyon. May bust operation naman sa idalom sang bag-o sa mga hepe sang City Drug Enforcement Unit sang syudad sang Bacolod. Binulto-bulto man lang magluwas sa 4 ka bulto, may mga sachets pa sang suspected shabu. Bahuo ining lugar ni daw mo ginimperme na sikat. Kung by bus operation baligyanay siya buong pagambalan. Una sa balita, una sa aksyon. Di imbes nga i-quarantine kamos balay nyo, lain nga quarantine area ang kantuan nyo. Munang prisuhan. Jodito Horilia Mijares, mayong hapon kay Nicasio Mijares sa Alihis, arama si Kano Kent Triveles. Mayong hapon, Marilo Travilla Catinoy, hello, thank you. Dennis Diaz, mayong hapon, Jose Mong Caltorilla. JR Mainit Region, Gabaritor, Estrella JP Lama, Ana Andrea Famoso, Happy Weekend Hamalia, ara si Andrew Juan Knights, Andrew Juanitis. May likor banda sa inyo, Toy. Estrella JP Lama, hello lang ko kay Mayla Irio. Tomas Bronyola, good afternoon. Gabanitor sa Barangay Alihis, Jerel Marandi Gadudo, Franklin Tiloheo. Dari Action Bar, subong sa New Zealand, balik normal na kami. Balik normal na kami di trabaho, salamat sa Diyos. Oh, mayo to sa New Zealand, ho. Balik na to normal. Siguro grabe ito ya ang discipline sang mga tao. Disiplina mala na mo. Kundi ang New Zealand, balik normal na ito ya, ho. Nami kadto sa New Zealand ba? Josephine Lonot Flores, Jocelyn Calamaan, Cory Vidaha, watching from Kuwait, arama si Kenneth Valencia, si Sam Sian, family de los Reyes, Handomaran Phase 6, kagakilantang family monitor. 5:40 Action Radio Philippines Standard Time. Oy magsi LP2 kamo anay ha. Liquid food supplement pampaalerto sa aton sa pamensaron nagapabakod pa sa aton sa resistensya si LP2. Sa nga panyempo ang balita ngo sa COVID-19 nga pabilin sa gyapon ang peligro nga dalasri. Peligro sa ato sa nga ikaayong lawas. Importante nga mayara kita sa nga liquid food supplement nga si LP2 kag importante man nga mangin matinandaon kita sa pagbakal sang original kag pagdeterminar kung bala peke ang ato sa bakal nga si LP2. Sa mga nagakonsumo na sa matag adlaw-adlaw tibalan nyo na sa kung anong original kag ano man ang peke. Ang ginalibod laban-laban peke na siya. Di mas maayo gina-suggest naton sa inyo kadto kamo sa masaligan man nga farmasya, masaligan nga butika, nagdara kamo sa bakal sang CL Pito.
Alas 5:41, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Hello, my name is... Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagbalang. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Life Extension Vitamin D3. Stay healthy, live better with Life Extension Vitamin D3. Ang pag-maintainarta sa healthy levels ang vitamin D3 nagabulig ini papag-on sa aton immune system. Basta gani pag-on kag bakod immune system ta, nahuya mag-arang ka ang anuman nga masakit o konbalatian. Gabas kong lawas te. Vitamin D3 nagabulig ini para mapahilayo kita sa risgo nga matapikan sa malatian, labi na ini makapamatay nga cancer o galion ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3. Isa lamang sa maramong nga produkto sang Life Extension Philippines, Life Extension Vitamin D3. Kay Ben Dor at Marlon Moritordi sa Granville 1, ang Duran family. Alfredo Sedego, Joy Gomez. Listening while ara ko sa series.
Si Sam Sian, Idol de los Reyes Sanubanan, okay. Sally Vargas, hello, good afternoon. Always ga pamati sinyo. Ana Mandria Ghost Rob, ako na lang yagani nag-haircut sa banda, kuya. Sir, hindi ko gusto magpa-parlor siya subong for our own safety, correct? But before every 15 days, ina siya nagakadto sa salon. Oy, may pamangkot bla ang hairstyle pwede. Kaya mo nang gintugutan sang DTI, ang haircut kag hairstyle. Ang utod koko, limpyo koko, pa facial, di pa pwede ha. Diego Va Flores, mayong hapon aksumar, upod sa akon sa di familia, live kami. June 7 pa, gintugutan sang NTI nga makabukas ang operation sang mga barbershops kag salons. Pero ti may limitasyon gapon ha. Social distancing gapon, di pwede makapadamo kabuda sa inyo sa ding customer. Base kon masita ka mo sa nagalibot nga ato sa ding mga miyembro sa otoridad. Jenggol Pahilanga, what's sa ding from San Dionisio, Barangay, Granada. Jocelyn Libuon, Dispoho, hello. Araman si Zandra Cheche, Judith Calves Pamposa, Robert Kawai Gamela, Kawai, dumduman ko si Kawai Leonard ba? Kamusta na ihan ang ato sa ring mga NBA players man, bati kong iba nakson JM nagtaralambok no? Tod, mayo kung tani kung NBA players ka nga may sinuptan ka na, magapatindog ka sang kaugilingon mga gym, workout ka bla? Di ba kung wai kag daw tamaran ka ba na magbangon temprano? Tod, may nakasugid sa akon nga damo na sa mga NBA players, pati mga PBA players naton di. Inang tulog kaon ng obra, ay nitaralambok sila tana. Una sa balita, una sa aksyon. Wala ka mo da, kamo mangyapon mabudlayan sa na pagbalik sang season sang hampang. Ang NBA yun, nagpabalo na ho nga ila sa gina-target ang petsa nga July 31. Te July 31, posible nga makabalik na sila sang hinampang sa NBA. Di pwede man sila kahampang da nga 50% capacity sa stadium. Basta mawalik lang. Eman, hambalon ta mag-aksyon, negosyo naman eh. Negosyo ni ining mga sports sa events ni. Di kung maghalaman sila na iyaka padayon sila sa operation nga maputom lang sila. Di man na sila mag-risk gugid. Galing ka bantid, di nagigurong maagwanta, walang kaperdihan. Ibisan 50% capacity lang. Basta mag-amat-amat balik. Di July 31, no? Posible mabalik ang hampang sa NBA. Ti sa atong dis PBA ba si mga abong manablaw? Huwag pagaling anunsyo sa bayan sang PBA. Kaya mo na ginamunot ang iban niya subo-subo. Kaya tamaran mag-workout, tamaran mag-pamalhas. Gabalik sa pagkatambukikong lawas nila. Una sa balita, una sa aksyon. Dumduman kong NBA kay Araga Monitor sa aton si Robert Kawai Gamela. Di basta mag-Kawai, dumduman ta na si Kawhi Leonard, ang former MVP. MVP gina siya. No? MVP. Rining MVP. Tinanggalin siya sa Toronto Raptors mo. Olive Prado Gargaritano, good afternoon. Always watching from Riyadh, Saudi Arabia. Heaven. Thank you. Matatag, aktibo tibay. Puwerteng title sa ngalan. Sa ato sa listenero, si Matatag, aktibo tibay. Matatag na aktibo pa, tibay pa. Oh, wala ka nang hahanapin pa. Evelyn Ipomusino, mayong hapon. Nalds Parkon Ligarde. From Mandawi, Cebu, si Manjo Arnijo Aramana. Toto Richard Malihan sa bahinsang Provincial Information Office sa PIO. Dorita Fidel, listening from Poroca, Bakawan. Barangay Villamonte, shout out landa gali kay Nelfa Prigua, kag kay Susan Alavanzas. Nabo pa ba? Silang matamaton talang kaya mo manan ni mga pasalamatan naton. Walang kataka sa papamati sa masabi sa Aksyon Radio Bacolod. Tricia Yanson.
Ambal ni Tricia, tong nagpa-picture bla ka action dyan. Ambal ni Action Marlon, basi nag-sign siya sang RIP. Pao ka lakain matigan ba? Sign sa kanong RIP. Peace to kanong sign niya, Ma'am Tricia. Peace sign. Philip Laurente, halin diri sa barangay Minuyan. Ray Jantan Villalon, watching from Barangay Porisiba, Manapla. Monitor kami di Subong, stay safe. God bless. Wala mo, damo sang mga nagkaladakpan sa bypass operation bla. Kaya magsiling kita bypass operation, di bla, wine up yan sa. Pero kadamo sa nagkaladakpan sa bypass operation, nga kagwa man kabalik naman sa baligya. Anong tabo man, anong plastada man. Iban siguro gasalig man. Kaya basi may ginasaligan. Nga badakpan sila, butang pinsar nila, dakpan ko bypass operation, blaka bulan, blaka adlaw, gamok gyapon. Kaya mga dapat striktohon gina. Kaga dapat gina sentensyahan sang yad-ayad ni sa ato sa mga otoridad ang mga kadakpan sa bypass operation. Nagabalik-balik balang sila nini. Ang kalabanan, di bantaran. Aldrin Dalimaco, good afternoon. Franza Doway, Doway. Butlang ko na nung sakto ako sa ding pronunciation. Watching from CPSU main campus, Kabankalan City. O sa Kabankalan City, gilida si board member Jeffrey Tubula, monitor gina permisaton di. Gamuno gina siya. Araman si Mayor Zaiko sa sunod sang Kabankalan, gamonitor man. Dari sa Action Radyo Bacolod sa Masabi. Ricky Bon Hamelo Prudente, a few people doon, more ships and cows. New Zealand, hello to all, keep safe. Dutay tao sa New Zealand, damo to kuan karniro kag baka. Yan ang Negros Occidental, ganun nakabakal to baka sa New Zealand. Amo to nga dasig to magbiya siya, magbabay sila ang COVID-19. Sir Philip Alonsagay, Sherlyn Babes, mayong hapon. Salamat. Salamat kay Sir Philip Alonsagay. Belated happy birthday ko na salamat, Sir Philip. And then Aliv Adnarim. Salamat from Stonehaven Residences. Salamat Edith Diosi. Watching from Makati City. God bless. Salamat si Toto Joseph Ruiz. Mamart Alarcon. Greet ko lang ang DRRM Isabela Gamonitor Gid Subong. O sa mga taga Banwal sa Isabela. Si Edith ara sa Makati City. Si Sherlyn Babes. Salamat Trexie Ibosyo Agisan niya gahiwat fiesta nila di Palitson iban nakabalayan dito ko halin sa Porok 5 dala agisan Galitson pa sila di ang social distancing da. Reports puli kay pulis amo na masaway sila ho. No? Okay man na mag-litson pero dapat may social distancing. Okay man na solo celebrate dira sang abot lang kon ginapanugutan na ng fiesta. Daway pa naman sa announcement ako sa fiesta. Ang birthday okay sa sunod sang balay basta dutay lang mga tao mga tambong. Sherlyn Babes, shout out gali kay Sherlyn Valdivia nga nagaluto kalo-kalo. O ginutom ko temprano pa ho. Galuto kalo-kalo si Sherlyn Valdivia. Weba ko nog face mask o tiara pulis da sa area sang dini mamaylan ni sa agisan ti mamaylan ni no. Ramel Ugatis Hanoy from La Carlota City ay bandita ni malabutan na kay okay Christine Bautista itingwaan talaga ari kami sa East Home 3 Bautista family kag Montoya family arman si Sherlyn Babes. Okay tara sa may Isabela ko na si Casata Emilia de la Torre gamonitor man. Okay salamat sa message ni Toto Richard Malihan. Tokayo ta Zylent Marlon Hedovaya. Good PM to Mar. Si Zylent Marlon Hedovaya. 555. Alas 5:55 na. Palagas sa Mary Grace Eugenio Fermin naga-monitor sa ato sa nga pagpangalagan. Buwas nga adlaw May 31 last Sunday sang May. Last man nga adlaw sa implementasyon dres Bacolod kag Negros Occidental sang General Community Quarantine.
kay ma-downgrade na, no, nalakip na ang Bacolod kag Negros Occidental sa mga lugar nga ipaidalom sa ginatuwag nga Modified General Community Quarantine, MGCQ. Tibutong hambal ko kay na sa ato sa nga headline. Ang siling kita modified, ginbag-o. Gin pa nubuan from General Community Quarantine to Modified General Community Quarantine. Te-expectaron tara na by Monday, kamanti sa nasalin tara may May 31 pa, may Domingo pa kita. Hindi ka mapagsaling nga Domingo, boss. Pinagusto lang ka makagwa, Why pa? Kay General Community Quarantine pa na. John 1 panilag ka ba, anay? Ay, basi, kung mayara ka mo sang... Why ka mo kabalo, gali, nagasupak na ka mo sa health protocol nga iga-implementar sa gihapon by John 1 to John 15. Ako yung manilag ko, anaya. Parang masiguro bla. Kaya ining pagsoksok sang face mask mga ka-aksyon, subong dalon pa ang ginahimo sinyo kung sinong madakpan daw ay face mask, supak social distancing, physical distancing. Ginadala malang una sa bayan sang gym or backup police station, ginalaygayan, kag ginahold sa sulod sang 12 ka oras. Pero pag-umpisaya sang June 1, medyo pulo panilag kamo kay may multa na baya. Mayara sang penalidad na. Magasupak sa ding mga health protocols nga sa gihapon ipabilin, bisan pa nga MGCQ na ang Bacolod kag Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:58, mabalik pa kita. Pagkatapos kilabang sa standby. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sabisan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdalin na ipalaknan. Sa balita, una sa aksyon. There comes a time Las 6, Uno Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Action reports after the edition, magabalik na naman sa Lunes. Si Toto Raymond Alarcon, Gabonitor Mana. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kaabot kay Action Henry Spulgar with Action J.M. Baikin sa Technical Control. Ibang nga balita away tabalabutan. Tutok Action Firing Line with Action Action Firing Line sa IC Media. Dobdobalas na babay sang gabi. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo